Governor Arthur Defensor Jr. ginaabi-abi ang plano nga pagpasaka sang kaso ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava batok sa pila ka mga opisyal sang DPWH kag IBC. Mayor Jerry Trenya, suportado naman ang ginaduso nga Senate inquiry sa palpak nga proyekto. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang. Ginpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga ginaabi-abi sini ang mga tikang sa pagdemand sang public accountability. Lakip na diri ang plano nga pagpasaka sang kaso ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava batok sa DPWH officials kag kontraktor sa Ungka flyover. Suno sa gobernador, ginatinguan sang probinsya nga mapangitaan sang solusyon ang problema. Lakip na nga may manabat sa depektibo nga proyekto. It's already being investigated by the Sangguniang Panlalawigan. It is pending there right now. Kagamugin man, that is the correct venue if you want to investigate on that. The Sangguniang Panlalawigan, like Congress. Yeah. Congressional investigation. May ara inakbong sa aton Sangguniang Panlalawigan. Dugang pa sang gobernador kung makahimo lang ini sang fact-finding committee, himuon man sini agud mahibaluan ang rason sa pag-usmod sa flyover. Samtang ginpahayag naman ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas nga bukas man ini nga investigaran sang Senado ang depektibo nga Ungka flyover. Una na ginpahayag ni Senator Amy Marcos sa iya pagbisita sa Iloilo nga kinahanglan usisaon ang pag-usmod sang flyover. Isa sa nakita sini nga problema amo ang tuman kadako nga pondo ukon ng 250 million pesos nga kinahanglan sa pagkayo sang flyover. I'm also aware that the DPWH has already made its own investigation and will be reporting to the Senate. I'm hopeful that they can come to some cheaper arrangement, but really people have to be accountable. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.